Mabog sa probinsya naman sa Negros Occidental, naka-record sa masobra 46 milyones pesos nga danyo sa agrikultura kag livestock industry. Bangud sa malain nga tiyempo. Nakatutok, Aileen Pedreso. Sa pinakauli nga records ng Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental, naglabot na sa masobra 46 million pesos ang nalista nga danyo sa agrikultura kag kasapatan sa probinsya. Bangod sa pag-ulan kag mabasgog nga hangin, dala sa malain nga tiyempo sang tinalikdan nga semana. Masobra sa 38 million pesos ang balor sang humay nga naguba, 3.7 million pesos sa mais, 3.3 million pesos sa iban pa nga high-value commercial crops, kag 980,000 pesos sa fisheries. Isa sa mga labi nga naapektuhan ang banwa sang San Enrique. Ginpaidalom na ang banwa sa state of calamity bangod sa epekto sang pagbaha. 7 out of 10 barangays are affected, which qualifies ang category to declare calamity. And each of these barangays ang nagdeklarar man. So, mga crops namon, mga humay, napektuhan puno. Plano sang LGU nga magpatigayon sa dredging ukon magkutkot sa suba, agud magdalom bilang pagpanghanda sa baha. Butangan man ini sang pika-pika bilang kabahin sang flood control project sang banwa. Kayang basing suba gid ang among target ngayon nahon. Nakaguba ta mga island nga nagporma bla sa tunga sing suba. We have started already our work. Gina-identify na sang LGU ang mga apektado nga mga mangunguma kag mga manugpangisda agud mahatagan sang bulig. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.